Hola mga kabiyahe, arit na subong sa Banwasang Alimudyan. So nga ari kita diri subong, kay ilang taon naton ang Heritage Center nila kay nga kung ano katahom sang ilang Heritage Center mga kabiyahe. So bati ko dito dumihada sila gani nga pre-colonial. So ginatawag sang iban is pre-Hispanic. So dali na kamo mga kabiyahe, kadto to ang Alimudyan Heritage Center. So let's go. Okay mga kabiyahe, tingala ka mo nga adik ka dito sa buong sa plaza. May history na dito si Rizal nila dito sa Alimudyan. Napihak mo siya nga gingkilatan si Rizal nila. So pagkita naton ang picture kung diyan nga portion napihak. Si Rizal. Kita nyo na mga kabiyahe. So kadto kita sa aton nga next destination, madiretso naging kita sa Heritage Center ya. Kata. So mga kabiyahe, ari na kita sa dalom sang Heritage Center. Bali ang dalom sini is terminal kag tindahan. So masaka kita sa may kilid kimi hagdanan na pababaw. So kita-kits dito kung mga kabiyahe sa babaw. Ari kita subong mga kabiyahe sa Heritage Center. Kag makita yun sa likod ko, mga daan, nga mga banga, no? Kag mga tadyaw. Kita ko sa inyo. Ari na mga kabiyahe. Mysterious ni siya nga may mga shape di daw pag amo ning klase nga bato ato daw na to sa babaw. So gingwa nila kag butang dere. Kay ka mysterious ini nga amay amo na to nga mga bato daw. Kag kada pagid mga kabiyahe. Kato kita dire. Ada pagid to. Mga sinanguna mga kabiyahe. Kag ari pagid mga kabiyahe nakibot ako sang pagpatay sang pagpataylan namon sang way back 2013. Nakita ko man niyo na may-ari man kita gali ni. Hindi lang gali ang Thailand kami muni pati kita miyara man mga kabiyahe. So sudlo naton mga kabiyahe ang Heritage Center nila.
So mga kabiyay, arita subong sa Alimodyan Heritage Conservation Society Incorporated, no? So, nagatingan lagi ko wala mga kabiyay kung ano ni siya ko kido during World War II. So, pamangkoton ta si Sir Julius K. Alejo, President sang Alimodyan Heritage Conservation Society Incorporated. So, ari di si Sir Alejo, explain ang mama ko kita kung ano natabo ni sang during sa World War II dito sa Alimodyan. Katahom-tahom mga kabiyay sang gindrawing diri. Ini nga drawing iya sang akon nga board director man sa Alimodyan Heritage Conservation Society. Iya ang interpretation sa kung anong natabo sa una sa isa ka lugar sa may sagwa ng isang banwa nga ginatawag Barangay Taban. Diri temporaryo nga sa una ginimo nga marketplace sang mga taga-Alimodyan kun diin nagatipon ang mga tao from San Miguel, may Maasin, of course mga taga-Alimodyan, kag diri sila nagabaligya kag nagabakal sa ilang mga produkto. Inim kung makita ninyo, puro na mga kalubihan, pag sa dalom, dira ang ilang tindahan. Karon sa August 17, 1943 is World War II. Gulpi na nag-abot ang mga grupo sa mga Hapon. Kibon ni tinantan ang mga tao ng arada, siguro mga 50 katao ang arada, ang iban nga ginpanako pagid sa mga Hapon, total mga 90 sila tanan-tanan. Ginpang dakop, ginpang bakled ang ilang mga kamot, kag abi nga natabo. Ang iban man nakapalagyo, pero ang nabilin, mga 50 kabilog, pinatay sa mga Hapon. Bata, tigulang, babae, lalaki, ang tanan-tanan nga ilang nadakop, ginpatay sa bayoneta, ginotdan ulo, ginpanero. Pagtungod sina ang mga tao na hadlok na sa Alimodyan, nagpalalagyo, binili na mga patay dito nga nagalalapta. Almost 30 days nga wise may nakakadto dito sa lugar nga na tungod sa kahadlok nga dakpon man sang Hapon. Nagalalapta mga patay, ginaupasan sa mga ido, kag ang iban after 30 days ginkuha ang mga bangkay, kag among ina nga ang ini nga lugar masyado gid ka historical sa banwa sang Alimodyan. Ini ang bunga sang kag kinalain sang gera nga dapat naton iwasan, likawan gid naton nga magkagira liwat kay kaluluoy ang mga sibilyan ka mga inosente nga mga patay man. Ariya Sir Alejo, sino ni siya ko? Amo ini si Major Jose Gregorio Albior. Anak sang amon isa ka founder of Alimodyan nga mayor, first elected mayor sang una ang iamay nga si Gregorio Albior. Sang panahon sang giyera, pagkatapos nga siya na mag-mayor man, sang 1930s, nagsulod siya sa nagmembro sang USAFI o United States Armed Forces in the Far East. Major siya sa military, kag sang isa ka adlaw na enkwentro niya ang mga Hapon sa iya secret mission, kag siya napatay. Isa ka major, former mayor sa banwa sang Alimodyan, pero antes siya mapatay, may tiro siya na duha ka Hapon nga gimbatuan niya, kag may isa ka sniper na nakaigo siya, kag siya napatay man. Pagkatapos sa tugin sa luduhan siya sa mga ibang nga Hapon, mga opisyal sa Hapon, sa makita na siya isa ka major. Gintinguaan ko ini through a resolution nga himuon siya nga amon local hero, Major Jose Gregorio Albior. So mga kabiyahe, may ari pagidi sila nga matahom, may ari sila nga pre-colonial. So mamakot kita kay Sir Alejo kung ano ni sila. Okay. Ini ang mga jars, Chinese jars. Circa 12th century to 13th century. Kag ang makita niyo diri na sapwan ini sa isa ka diggings, mga old
metal weapons, knives nga ara sa isa ka digging sa nakita nila. So makita nyo tuktukon na, pero I try to preserve it para makita nga may pang mga katsila kabot diri sa limod yan. May mga settlement na diri sa limod yan. Kag ginapakita ini yung mga earthen jars, supposedly mga early 11th, 12th century, before the Spanish came, kaya makita mo diri nga burial jar man ang iban, buka na, pero we try to preserve it para may proof kami nga why pang katsila diri sa pisali mo dyan, may nag-i-star na diri. Now, ini mga earthen jars, may gamay na din sa tunga nga nakita kami nga tulan, so we consider it nga isa ka burial jar. Ari mga tulan no na iniya diri mga Chinese bowls and nakita man ni sa mga burial areas diri sa ila digging sa mga treasure hunters. Kag nga ang may ari sa limod yan nga iya niya sa insect in the 12th, 13th, 14th century. Ang botang balon nga may business na nga ginaubra ang taga-limod yan sa una, kaya ang ilang mga produkto may suba kami nga tawag na aganan halin sa bukid, ginakarga ang ilang produkto dal tungtong sa isang mga balsa kay damo kawayan sa limod yan. In fact, kami nag-supply sa kawayan sa maasin. Kung kulang ang supply sa maasin. Kagini karon, pagdala sa mga katiwalangan naman sa nila produkto dito sa Haro, paagi sa balsa, may barter trade dito. Ibayuhan nila ang ilang mga produkto sa mga produkto man sa insect. Matingala ka karon nga nakalabot na diri. In other words, may business trade going on between Alimudyanon kag sa mga insect dito sa Iloilo. Agi man niya, this is very interesting. Kay ini kulintas ni sang una sa makita ini mga shells, dandaan nga shells, no? Sa bukid din Magalin. Kung papinsara mo nga may shells nga, these are sea shells. Upod sa mga tulan kag ngipon sang mga wild animals. But interesting nga may sea shells nga nabilin dito sa kabukiran. Oh. In other words, nagapakita nga ini mga fossilized shells, nagapakita nga ang kalibutan sa una, diri ang sali mo dyan sa idalong basang dagat. So, without these artifacts, hindi mo ma-relate ang historya sa isa ka banwa. Sir, mamangkot lang ko, ano ni siya sir ho? Kag diin sir nagalin sir ang ano man, ang ngalan nga Alimudyan. Amo ni matingala iba na nagsulod nga may tanong nga mo ni. Okay. Ang historya sa Alimudyan sa una, mga legend, mga tales, wala sing ipamatuod kung ina bala eksakto ina ang ngalan ni Alimudyan, ang istorya sa matigulang nagaling kuno sa pag-abot sa mga katsila din, na mangkot sa mga tao. Ano na din ang lugar? Tiway si Mendez sa katsila, kay tindi sa katsila. Ang inimo nila, nalakat sila, kay damo kalubihan, may mga mananggiti na nasaka sa babaw sa niyog. Tinamangkot sila, ano nga lugar din sa katsila? Hindi makasabat ng mga tao, ang tao sa babaw sa lubi, pero nagsinggat niya, halin ka mo dyan, basi ka mo may go. Yan naman, kung sila liwat, ano nito yung ngalan sa Banwa? Alin ka mo dyan? O, abis sa mga katsila ay alin mo dyan. Pero sa tutuod lang, gintawag nila na ito nga alin mo dyan ang Banwa. Pero lately, nakakita kami sa mga manuscripts, mga libro, na nagabutang sa tanan nga ngalan sa Banwa sa alin mo dyan. Ang amo niya, gintawag nila Alimudyas. Natingala kami nga ang Alimudyas. So, arang ang description sa libro, sa manuscript, kung ano ang Alimudyan sa pagkabot sa mga katsila. Ginrelate ko karon, kaya ang ibang gali nga banwa din sa Iloilo, pareha sina sa kabukiran sa kaumahan sa Miagaw, San Joaquin, Tubungan. Ang tawag gali nila sining tanong, Alimudyas. So, ginrelate ko, kapag abot sa mga katsila diri, sa higad una nila nga gipatindugan sa ilang at chapel, sa higad sa suba,
Kag sa suba, sa higad sa suba, naabutan ko pa nga puno sining tanong na ini, nga kung sa Ilonggo, ginatawag natin nga puyas. Pero sa kabukiran sa mga first district, ini tawag nila alimudyas. So, dira gali naghalin ang ngalan sa nga matudtuod sa history, ang alimudyas amo ang alimudyan nga banwa. So, ini mga bunga ni sang puyas na ginahimo rosarito, maiban sining nahimo bracelet. But the reality subong is may mapakita kami nga literature regarding alimudyan nga ginatawag sa katsila sang una alimudyas. Ari naman kita diri Sir Alejo. Ano na di siya Sir Alejo? Yeah, may mga old na di siya nga mga instruments. Okay. Ini ang amon cultural and artistic heritage. Makita niyo diri ang isa ka blow up namon isa ka page sa libro sa Philippine Dance Company kung sa diin gid-publish ang amon isa ka folk dance nga ang ngalan Voluntaryo, with the music nga adapt lang nila siguro from Spanish time too. Interesting enough, makita nyo nga ang patadyong ilagi na suksok sining mga dancers diri man na sang una nga ginaubra ang mga patadyong kay may loom weaving industry man kami diri. At the same time, ini naman kung tawon mo original composition ini isang amon artist, no? Local composer Simon Alejado and lyricist si Esteban Amante Amparo. Ginubra nila ang amon Alimudyan March, which is later on ginhimo na naman gin-declare sa sangguniang bayan nga amon municipal hymn. Ining mga instruments nga makita ninyo, nagapakita man akong ano ang hilig sa mga taga-Alimudyan nga sa music, you know, and the arts. Ini banjo. Ini sa kadaan-daan naging banjo nga may gisi na. Pero naga-relate ini sa amon nga history. Nga nakalabot ang banjo diri sa Alimudyan. Okay. Sang o bala ini nag-umpisa ang banjo? Kung inyo maintindihan, kag dumdumon, nga ang banjo, dala na sang Americans. Kaya ay sing banjo sa ibang lugar, kundi sa Amerika lang. So pagkabot sa early Americans, intudloan nila ang mga taga-Alimudyan magtukar sang banjo. So gintago, wilin nila nagapakita ang may American influence sa music ang taga-Alimudyan. Upod sang gitara, of course, ang ini ang musical instrument, ang saxophone, inigin pa ngayon ogid sa amon former mayor, the late Bernardo Ambot, nga isa ka musician, ang composer, nga nagdaog ang iya nga mga ginobra, gin-compose, ari na di, no? Kag himuon naman nga amon musical song, ang isa niya ka composition, Alimudyan Kong Mahal. Kag diri isa man ka local artist namon, trombone player si Tatay Pablo Alinsangan. Kung sa diin, he was called before during the 50s and the 60s as the best trombone player in Western Visayas. Inapabugal namon iya pa ni Kalo, kag iya ini yung pangayo ko ni sa tigulang at paryente namon. Imbilin sa akon kag maga-relate man kung ano ang mga taga-Alimudyan. Kami ang mga Alimudyanon mahilig therefore sa music and dance. Magkapakita ini. Kaya mabudlay ko na kasing pakita, kaya mo puro ka lang tikal, no? No. Ang ginahambal ko, ang kamatuuran nga nagapakita sa among mga abilidad ng taga-Alimudyan. Ano na sila sir, yung mga lalaki niya sir? Ginbutang ko ina diri, ipakita as an inspiration sa mga kabataan sa Alimudyan. Gintawag ko ni sila nga mga early pillars of the town, mga haligi sang banwa. Kag diri, kung lantabon nyo tanan-tanan sila, naga-Amerikana, may kurbata, naga-sapatos, mga ilustrado, nakatuon, kay gusto nila magtuon under the American regime.
So, simple, makita mo, ma-relate mo nga mga kano ang nagtudlo sila kay man Amerikana, no? Nag-suit and tie kag may sapatos pa. And later on, they became also the early leaders of the town. Mga konsehal namon kag may mga nag-mayor sa Phoenix Altura. And then may ari man ng mga nagkonsehal, nag-vice mayor, kag ang isa nag-mayor man isang una si Ruperto Rodriguez. In other words, during the American time, sila nagapadalagan sa banwa sa Alimujan. So, tungod na sa itong mga panahon, gusto man sa mga Pilipino, maparas man sa Amerikano, so they wanted to learn. Ang napabugal namon na ang Alimujan subong nag-asenso because of ang paghimudos sa pag-eskwela nga ginalaygay pirmi sa mga katigulangan namon. Maghimudos kamo para matapos kamo sa inyo nga pag-eskwela kaya amo na ang manggad na pabilin namon sa inyo. So what happened? Nagtinguha ang mga taga-Alimujan, naghimudos, subong damo-damo sa professionals diri. Kag ini ang mga pictures nga ginapakita, naga-relate nga amo ni ang mga katigulangan namon nga gusto mag-encourage sa kabataan nga mag-eskwela gid. Kag amo na ang resulta subong ang asenso ang banwa sa Alimujan. Tungod sini mga ehemplo na. So mga kabiyay, ari pagido ang aton nga last, no? Old Spanish colonial ni siya. So sir, ano ni siya, sir? Okay. Among ini ang among Old Spanish Colonial Bridge sang una. Built in 1812. Amapan mo, 1812. Grabe, 1812. Gin-ograne. Tanan-tanan ni mga tabla, kag mga tisa, no? So, makita ninyo, amo ni tindog ng tao, kung pila kung ano kataso nila, may proportion. Galing, as the years went by, after 1812, wala sing maintenance na nahimo. Parehas man sa iba ng mga Old Spanish Bridge sa bilog ng Pilipinas, nag-deteriorate, nagkalahulog ang iba na kilid. It came to the point na masyado naging delikado ang agyan. Kay dira sa babaw, ara na ang main thoroughfare sa banwa sa Alimujan. Kung magkanto ka to sa Iloilo, o kung magsulod ka man from Iloilo to Alimujan. So halos tunga nga sila ang nahulog. Yung request kong gidkuntani nga i-preserve ini nga taytay. But because wala sing budget, kag ang programa sa DPWH, ang tanan-tanan nga taytay nga gusto na patindugon, gubuon ng daan at patindugan sing bag-o. I could not do anything. Wala ako sing mahimo, bisan pa nga na malabag tani ako nga itungtong lang na sa ibabaw. Pero because of bureaucracy, ang policy, ang budget kulang, waya ko sing mahimo, nadula ini na taytay nga ginatawag namon sa una, Luisa Bridge. Kung magsulod ka mo sa bang sali mo dyan, ang inyong pag-aagyan, bag-o na nga taytay, parehas sa iban sa bilog ng Pilipinas. Kanugon. Pero may nabilin pa man kami nga larawan ang dumanan sa among nagliligan diri sa banwa sa Alimujan.